Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Tono Time plus 11:31 sa liwat mayong aga Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato sining nga mga kaaksyon tagpanamati sa isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sining nga broadcast liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Balita, Banat, Bulig sa ugto karon nga adlaw Lunes petsa 19 67 dias na lang ang nabilin Pasko na. Pag may nabili pa kita nga bali 74 dias. Goodbye 2020. Welcome sa 2021. Lunes kapag palagad sa inyo sininga palatuntunan maulo-ulanon ng panahon diri sa Magbanua sa Bacolod sa pila ka bahin sa atong sininga probinsya. Dala inigyapon sang bagyong si Pipito nga nakit-an pinakaulihi sa Pag-asa, may kalayoon nga 845 kilometro east sang Birak, Catanduanes. May dala ini nga hangin nga nagalabot 45 km per hora, kag may ara nga pagmulumadlos nagalabot sa 55 km per hora. Ang forecast sa Pag-asa diri sa Bacolod kag Negros Occidental, magulog umon nga may paglapta-lapta sa ulan. Dala ang pagpulo pangilat, may paaman pa nga pagpulo panaguom. Amo ini ang pinaka-latest nga lakas ng panahon sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mabugnaw nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Hasta kita launa 15 sa pagpangalagad sa aton sining nga mga kaaksyon nga nagapulo panyaga. Ang iban bago lang makatapos panyaga, ang iban nagapangita pa sang pananyagahon. Amo nang sakit gistanan. Iba niya bago lang katapos kaon, iban kakaon. Ang subo kang iban nagapangita pa sang kalanon.
Sa lunes na ito, sila pagpakalagad updan kita sa ato sila nga mga patrol unit reporters, kalakipa sa ato sila nga mga correspondent sa pagdulong nila sa pinakaulihi nga mga balita. Balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan, balita Banat Bulig sa ukto. Updan kita sa ato sila nga mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Opo diri sa aton nga IT expert Aksyon JM by Kin. Dito sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siringa palatuntunan Aksyon Rex Peregrino Cantong, may importante siya nga mga meeting na ginapatigayon. 3 days ang meeting ni News Direct. So di modo, 3 man kita kadlaw nga magapungko temporaryo sa iyat sining trono. Ako naman si Aksyon Magbanua. Nanong mga bulo balita nga bantayan nyo karon dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. O standby ka mo karon ha. Sa aton sining winner, sa aton sining SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Ano man oras magabot kita diri sa aton nga bulang kristal. Sino naman ayhan ang mapalaron kag magabaton sang tumatagingting na 500 pesos. Bantayan nyo dugay-dugay. Alerto ang inyong mga cellphone. Alerto ang inyong mga transistor radio. Ano man oras, ako matawag sa inyo. Pag masabat ang husto, automatic 500 magabot sa imo. Hindi lang magkadto diri sa Aksyon Radio kay kami ang magapadala sa imo premyo sa aton nga mga remittance center. Ano ang mga balita nga bantayan nyo report gikan na dugay-dugay sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya. Dako nga kapierdihan sa game foul industry sang Negros Occidental. Bangod sang COVID-19, ginalauman nga makabangon sa pagbalik sang bulang. Bahuo. Damo gid nga mga breeders, mga game foul, mga manukan nga naga-breed manok bala ngayon og bulang. Dako gid man ang ila kaperdihan. Ginasigahom nga ining pagbalik sang bulang sa mga accredited nga mga bulangan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Makabangon-bangona sa kaperdihan nga ilan angkon sining COVID-19. Tuod man, damo ta mga liamador gid ang na-stranded sa kapigaduhon. Balo kami mga liamador kitaya nga mabuhi sa bulang. Labi na gid ko may mga amo sila, may mga boss sila, mga magbulang. Kaya mga liamador nila, ra gina. Hopefully, ini pagbalik sang bulang, ang pagbalik sang bulang, hopefully, makagulo ginhawa na ang aton nga mga breeders, game foul industry diri sa probinsya. Bantayan ang balita gikan sa New Government Center report ni Aksyon Dale Salazar, Siyudad sang Bacolod ho, wala pa sang may nabaton nga approval sa National IATF. Sagin pangabay nga MGCQ status. Balungon na karon ang kompleto nga detalye sa headline ni Aksyon Dale Salazar. Balita naman gikan sa to siling Special Assignment and Research Team Aksyon Artay Hopon. Implementasyon sang one set apart sa mga POJ hugot nga ginamonitor sang LTO Enforcement Unit. Bantayan ba ng balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office? Mag-live-in partner nga giserbihan search warrant
sa Banwa sa Ginubaan, puro illegal ang negosyo. Alin sar, mas pakadto sa druga. Malaon na ka na kompleto ng detalye upon kay Aksyon Brian Morden, birthday boy! Happy birthday kay Aksyon Brian Morden. Alin diri sa imo kapamilya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ito subong nagabaha ang kwandiyo. Panyaga sa ika-4 ka panarga sa Aksyon Radyo. 2 ka litson, baw. Lagi natulok mo Aksyon DM, kulang pang 2 ka litson. Hinugay ka gani karon sa hapon may pamahaw pagid. Wow. Pagkagabi may dinner pagid. Wow. Alin sa panyaga, pakadto sa pamahaw, pakadto sa panyapon. Uy, purti nga preparasyon ni birthday boy Aksyon Brian Morden. Ayos! Balita gikan sa patrol dalo ni Aksyon Alvin Graba, Ondok Secretary General nagareklamo sa ginaligar harassment sang LGU kag pahayag angot sa COVID-19. May press con si Diego Malacad ibaloon tani karon kung ano ang resulta sini kag dugang nila sini nga reklamo. Sa pihak kabahin balita naman gikan sa ato sini nga mga correspondent. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz dalaw ni Aksyon na Roger Gotib. Sa siyudad sang Cadiz 3 ka tuig nga bata patay matapos mahulog sa septic tank. Uy, ano nga pagkabutang ni nga nahulog 3 ka tuig nga bata din ang nanais ni. Natabo gali ini sa mga siyudad sang Cadiz o sa siyudad sang Cadiz, yes. Sa siyudad sang Escalante, 58 anyos ka lalaki nasapuan patay na nagabitay sa puno sang kahoy. Hikog naman mo. Balita ni Aksyon Stepe Presquito, bantayan man sa kay Percival Villamor, 4 ka personawa. Dakop sang kapolisan sang La Castellana sa pagbayular sang PD 449 o kon iligar. Iligar nga panahon ni? Oh, okay. Sige. Sa balita nasyonal, pagpasar sang mga amyenda sa anti-money laundering law, ginpasiguro sang liderato sa Kamara. PCR specimen sa mga nagpauli nga OFW sa government laboratories anay iga proseso suno sa OWA. May ara makita update dugay-dugay sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Bantayan nga mga balita sa aton sining nga palatuntunan, balita Banat Bulig sa ugto. Pero antes ang tanan, ari ang ginahulat gid sa tanan ang nagataya sa Small Town Lottery. STL, ari na ang resulta. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL 3-14 3-14. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasama.
banat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang... Pero, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippines, Star Time plus 11:51. Antes sa mga report gikas sa itong siring mga patrol unit reporters, unahan tayo ng pinakalites nga update sa Balita Nasyonal. Nag-update sa COVID-19, Ari si Aksyon Dorel Cabato sa report. News Center. Dors, good morning. Yes, Aksyon, Eric. Duwalipat ka sa National Eric. Pwede nga post ba? Mayong aga, panagali na. Yes. Aga sa imo, kag sa aton yung mga ka-aksyon. Karami sa tsura mo, kanaya na sa Of tsura. course. O maganda Mga dapat. basta may bagyo, gano'n kag naguran ulan. No? Kaya si Pipito mong dapat fresh kita gapon. Yes, as always. Correct. Sa Balita National, Aksyon na Eric, ginapasiguro ni House Speaker Lord Alan Velasco nga ipasar nila ang mga amyenda agod pabaskugon ang Anti-Money Laundering Act of 2000. Sunod kay Velasco, ipasar nila sa pagbalik sang sesyon na sang Kamara sa maabot nga Nobyembre 16 ang House Bill number 6174. Sa piyak sang mga sablag sa nasambit nga lagi, masiguro nga mapahagan-hagan ang financial transactions labi na sa mga overseas Filipino workers kag mayara sang business sector. Suno naman kaya House Majority Leader Martin Romualdez nga maga-double time sila sa Kamara agud mapasar ang sambit nga hagna kay ban pa nga mga layi nga ginakinahanglan sang pungsod. Kag dugang pa sini mapirmahan na ini ni Presidente Rodrigo Duterte sa madali nga panahon agud nga mangin isa naman ka layi. Sa karon nagapabilin pa sa gihapon sa komite ang nasambit nga hagna. Sadtong Biyernes, gin-sertipikahan nga urgent sang presidente ang hagna, pero napaslawan na ini nga malagas nga mapasar sang kongresista o kon sa kongreso antes ang ila nga undas break. Samtang sa iban nga Balita National sa mga government laboratory anay igaproseso ang PCR specimen sa mga nagaabot nga overseas Filipino workers sa Ninoy Aquino International Airport o kon na iya. Ini ang pahayag sa OWA kasunod sa hambalanon angot sa wala pagbayad o kon issue sa wala pagbayad sang PhilHealth
sa Philippine Red Cross sa pagproseso sini sa PCR testing sa mga nagapauli nga Pinoy. Suno kaya OWA Administrator Hans Leo Kakdak ginmanduan na sa nga IATF, NTF ang mga government laboratory nga iproseso ang PCR specimen sa mga OFWs. Kadungan sini nanawagan ng OWA sa mga returning overseas Filipino workers nga magparehistro sa quarantinecertificate.com sang Bureau of Quarantine. Bangod ini ang temporaryo nga gamiton para sa pag-release sang resulta sang ilang PCR test. Kag ginpasiguro man sini nga padayon nga pagabantayan kag gihatag ang pagkinahanglan sa mga Pinoy samtang yara sa ila hotel quarantine facilities kag nagahulat sang ilang nga resulta. Samtang update sa COVID-19 sa karon sa world record ang cases nagdangat na sa 40,278,207. Ang nagkalamatay naman diri 1,118,321 pero ang naka-recover kayara naman sa 30,112,204. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data kahapon, October 18, 2020, ang cases naton diri 356,618. Ang nagkalamatay 6,652 kag ang naka-recover 310,158. Sa Negros Occidental, updated man as of October 18, 2020, may 52 kadugang kaso kahapon nga nagaresulta sa 3,989 cases sa bugos nga Negros Occidental. Sa Bacolod, updated man as of October 18, 2020, may 29 ka mga dugang kahapon nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 4,608. Kag ang wala sang bag-o nga naka-recover, kag ang kabilugan nga naka-recover sa Bacolod 3,868, kag wala man sang may bag-o nga napatay, gani nagapabilin sa 116 ang nagkalamatay. Sa bugots naman nga Western Visayas, may 127 ka madugang kaso kahapon na record nga nagdala sa kabilugan nga 14,606. Wala man sang bag-o nga nagkalamatay. Gani nagapabilin sa 347 ang death toll sa Western Visayas, kag may 56 ka mga dugang nga recoveries kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 11,144 recoveries sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Salamat kayo sa update balita nasyonal kag update naton sa COVID-19. Isibo na ang orasan sa inyo sining mga rilo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:57. Dili kita sa mga ason-ason ng mga report na gikan sa ato sining mga patrol layon at reporters. Tanbay man sa mga report naton sa aton out of town. Unahon ta report sa patrol with Aksyon Alvin Graba, Ondok Secretary General. Nagareklamo sa ginaligar harassment sang LGU kag ang pagpahayag parte sa COVID-19. Do malupok ang butsi ni Jiko Malakad sila sa reklamo. May press con nga gipatawag ang Ondok. Yaring resulta upod kay Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin, mayong aga, please kamin. Nagapangabay karon si Undok Secretary General nga si Diego Malakad sa pamunuan sa siyudad sa Bacolod nga pungkuan, istoryahan ang sang duha ay nga problema nga ginaligar pagpamahog sang sectoral concern head nga si Ernie Pineda batok diri kay Diego Malakad sa issue sang mandatory swab test
during sa rally sa mga vendors Aksyon na Eric sa Libertad Public Market. Okay. Madumduman mo Aksyon na Eric sa to bala mga antes ang October 10. Kundi may mga activity dito nga rally isang mga nagapamatok sa mga vendors kay hindi sila pabor sa sa swab test. Okay. Ang natabo diri Aksyon na Rex kay isa diri si Diego Malacad nga nagkahambal sa atubang sining mga reliesta pero na misinterpret Aksyon na Eric ni Ernie Pineda ang statement ni Diego Malacad sa diinsuro diri kay Diego Malacad during sa iya nga pagpamulong-pulong sa atubang mismo sa mga reliesta kinpahayag sini nga siya mismo ang nag-encourage sa mga vendors sa Libertad Public Market nga kung pwede magpa-swab test o magpaidalom sa mandatory swab test and it just so happen na misinterpret ni Ernie Pineda kagadri nagwa Aksyon na Rex Aksyon na Eric nga may ginaligar nga nagalabugay si Diego Malacad sa gobyerno. Ay, gali. That is why Aksyon Eric nga nagwa man sa mga social media iban pa nga ginapahog na si Diego Malacad sa aligasyon nga ini siya ang isa ka terorista hindi naman dapat patihan and that is why the reaction Eric nga siya mismo nagpatawag sa news conference kagina agud na klaruhon ang ining issue bahin naman sa ila sining hindi pag-intindihanay between sa sectoral concern head Ernie Pineda kag ni Diego Malacad Aksyon Eric. So, klaro ni Diego nga why siya nagalabugay kundi nga atong statement niya nagdusok to sa mga vendor sa Libertad nga dapat mapasabte sila pero lain naman yang hangop ni Mr. Ernie Pineda nga ginalabugay ni Diego mo na. Amo na gid ang natabo Aksyon Eric. Okay. That is why Pero instant action albin nga may ara na pamahog sa sa kabuhi ni Mr. Malacad partes na suno sa kay Diego Malacad nga suno sa iya nga may nagalabay na nga mga militar sa iya sining puluyan kag suno sa aligasyon kag ginapaagi man sa social media nga pagpakalain bala kay Diego Malacad sa aligasyon nga ini man siya ang miyembro o kung isa ka terorista man Aksyon Eric. Okay. And kay kung mo magambal kita terorista kundi ang isa ka tao madlok man. Natural pag seryosohon yun ni Mr. Malacad kung matuod lang yung aligasyon may pamahog sa part sa kabuhi Sa Aksyon Eric kagina medyo malawig-lawig ang iya sininga panugdaon pero gintingwaan man naton siya Aksyon Eric nga makaistorya personal kag ari ang iya sininga pahayag. Klaro lang nato ini bilang kalain nga pagpanglait diyan o kag pagpangharas sa ako nabi kay gin-mention niya ginangalan ko bilang leader diri sang sektor nga amo na nagalabugay, naga-agitate nga hindi man ko vendors, driver man ko kag amo na nga daw kwaon amo ng poder ya dato wala kami handom nga magkuha sa poder niya sa sectoral concern kay hindi kami na kabalo sa iya trabaho nga amo na balaan niya ti sektor lang gid hindi kami pag i-treat sa radyo, sa mass media kay kami advokasya niya nga amon. Sir, sino nang ginatumo din mo? Si Mr. Ernie Pineda sang sectoral concern. You have made mention nga ginapahog ka through social media kag iban pa. Nga nakahambal ka siya. Well, kaya siya ang nag-una mo, nakita namon sa mass media, iya tingog, siya man lang ang may statement nga amo sina nga gin-mention niya gid ang akon ngalan kay Colonel Juarez kay Konsyal John Gambua nga nagalabugay kami dira sa mga vendors kag gina-agitate namon. So iging klaro na namon nga hindi kami wala kami handom nga amon man lang diha klaruhon lang bala. Nga ang legal opinion is only opinion lang na. Sa kayo kami tani nga kung pwede maobrahan siya sang corresponding bala nga resolution alin sa sanggunian nga maagi ana yang legal opinion sa Committee on Laws and Ordinance para at least ma-discuss bala sa sanggunian naton kag ma-implement dayon nga mandatory na ang swab test. Amo man nato yung akong gina-mention sa activities ang vendors galing kay guro na misinterpret niya nga gingatungan amon kami ganing ka kampanya sa vendors nga magpa-swab test so nako pa yang ginambal niya nga gina-treat sa kuno namon tiin public kabalo gina even ang mga pulis sa garmi to nga gapamati gin-clarify na namon kag ginpapanas sa paminsaron sa mga vendors nga hindi kita magpatol sa amon na yang issue ang aton dia issue sang legal opinion. Anong panawagan mo orang kay Ernie Pineda? Well, kung ang mayor niya, mayor ko man, ang konsyal niya, konsyal ko man,
Basi makapinungkuhan ay sa proper binyo, proper nga mga tao, kag proper time. Amo lang ayota kay kabulay ni karon nga siya kapasip nga leader sa mga sektor. Kami genuine kami nga mga leader sa mga sektor kay ginapamatay naman lang gani kami. Ang anong iya representation, base vendor siya, pwede man nga ako magpamuno sa iya kay vendor siya, pwede man nga siya mamuno sa akon as sectoral concern. Both parties hindi na magilinaway. Anong plano mo? Well, paimbestigaran ginano kag sulatan nato ng sanggunian kag pabalo man na mo ng opisina ni Mayor nga may mga stall dira nga ginaparkilahan and wala man kami ginauyatan gid nga siya gid ang tagya kay yan ang gobyerno mo. Ang problema lang nga sa iya nagabayad sa arkila kay Ernie Pineda. That's why klaroon naton kay para mangin transparent balang ang gobyerno nga ang ara dira sa gobyerno hindi ka na iya magparkila kay iyan na sang gobyerno building mo gitawagan ni ng Libertad Public Market kay isang gobyerno ti karon kun parkilahan na sang isa ka individual hindi na siya public private market na that's why tanan nga mga akusasyon namon insufficient din namon sa mga testimony kag datos picture para maimbestigaran as soon as possible sang sanggunian. Ang pitik ni Diego Malakad aksyon Sakit na pitik kay Ernie Pineda, gina-charge si Ernie nga panguliktad sa merkado? Oo, gina-charge sa aligasyon nga may pwesto kag ginapa-arkilahan sunod sa iya, hindi na iya public market kundi private market na ina. Ang bayad kadto sa iya mo na? Amo na ang aligasyon aksyon na Eric. Ate sige, kay kuanta man na reactions to Ernie Pineda parte sa akusasyon ni Diego sa iya? Yes sir, kuhaan tagid. Pero isa lang man ang iya pangabay kung pwede pungkuan ni na proper venue. Oo, mapungkuan mo na nakag makulukapihan, mo na nakag mastoryahan, mo na kung anong mayo nga solusyon. Sa aksyon na Eric. Win-win solusyon ba? Yes, amo ginang pinaka-the best. Win-win solution nga dapat ang panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang magpatunga man sa bahay naman kay Diego Malakad kag gusto mo man kay Sir Ernie Pineda. Yes. Balita sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sadya ni. Doon nagainit ang pakilay ni Diego Malakad kag ni Ernie Pineda. Sila ni Diego niya hindi Ako ganito nag-challenge sa mga vendor sa magpa-swab test. Ito lain ang interpretasyon ni Mr. Ernie Pineda. Ito lang ng lain kay Ernie Pineda kay nagkuhan siya. Nagapanguligta siya nga ang bayad sa mga vendors kadto siya. Wow, masubo-subo nga akusasyon ang gina-charge ni Diego Malakad kay Toto Ernie Pineda. Sige lang, itry naman na malabot Sa ito din pila ka mga news and public affairs program si Mr. Pineda. In fairness man siya kati initanan mga aligasyon malang nimong kung mapungkuan mo lang ni sa lamisa kag may paman ka figure okay naman lang na. Importante nga win-win solusyon kag kung anong dapat imuon tayo para sa kayuhan sa tanan. Di ba? Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 12:06. Alin sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Ilawanta report gikan sa Bacolod City Hall sa New Government Center. Report ni Aksyon Dale Salazar, standby Aksyon Arta. Hari pagito, syudad sa Bacolod, wala pa sang may nabaton nga approval sa National IATF sa ginapangabay nga MGCQ status. Yari ang kompleto ka detalye sa headline ni Aksyon Dale Salazar. Sa report, Dale, may ugto, please kamin. Action Eric, nagapabilin sa gihapon ngayaral sa General Community Quarantine o kon GCQ ang syudad sa Bacolod. Ini matapos nga wala pa sang formal nga approval gikan sa National IATF at pangabay ni Mayor Dadiga nga kung mahimo ti mapaidalan na kita sa modified GCQ. Bangod nagapakita naman sa aton sa mga COVID-19 Okay. Site na action, Eric, no, ang syudad sa MGCQ. Galing October 15, no, sa nagpadala si Mayor Bing sang appeal sa National IATF address kay Health Secretary Duque. Pero tugtog-tubong apat kadlaw na ang nakaliga sang reply or approval from National IATF. Amoy ni siya ang gin-clear sa aton ni Bacolod Vice Mayor Cido Familiaran kay iba nagaka-confuse action, Eric. Nga binila
may appeal lang nga ma-MGCQ, automatic na no, nga ma-implement. So, ang protocol sini is kinahanglan hulton anay ang approval sa National IETF. Ngambal sang Bisal Kaliti, usually, si Presidential Spokesman Harry Roque, siya inyang nag-a-announce action, Eric, sa presscon, no, ang i-apumahan ang appeal sa isa ka LGU in kaso, no, nga mag-upgrade o kung mag-downgrade sa ila sining community quarantine status action, Eric. But siningon, as of nag-report kita, GCQ sa gihapon nga mga policies ang iga-implement diri sa may syudad sang Bacolod. Para ka familiar reaction, pwede na qualified na ang syudad, no, sa MGCQ. Okay. O galing sa Norseya, ang quarantine status ng syudad, wala niya nagadepende sa Emergency Operations Center sa Bacolod, kundi nagadepende sa cooperation sang pumuluyo sang syudad action, Eric. Shared responsibilities sunod rin sa Vice Alcalde nga mo ang sekreto man sa mga pumuluyo sang syudad sang Cebu kun nga nangin madinalagon ang ilan sining kampanya kontra COVID-19, no, nga kung madumduman ang syudad sang Cebu isa man sa mga dako, no, nga lugar sa Pilipinas nga naka-record man sang damo nga COVID-19 cases kagaron nagahagan-hagan na ang ilan sining COVID-19 situation action, Erika. Gain ehemplo ni familyaran, no, nga under GCQ bawal sa gihapon ang pagpatigayon sang bulang action, Erika. Ay kung madumduman ang National IETF, no, mayroon na sang ginpagwa nga resolution approval nga pwede na action, Eric, makapatigayon sang bulang kung modified general community quarantine ang status sang isa kalugar, no. Kung MGCQ, pwede na ang bulang subject sa mga health protocol nga ipatuma no, sang Department of Health. So, busilingon, Bacolod, wala na isang bulang, pero kung outside ka Bacolod, like Talisay, sila. Okay. So, butsiling kong Dale, ang bulang anay sa Bacolod, temporaryo, hindi anay pwede, unless and until nga madeklarar sang National Interagency Task Force nga ara na kita sa ginatawag Modified General Community Quarantine action na, Dale. Yes, action, Eric. That's correct, no? Ang Bali Vital Seed. So, mga sila, Italy. Okay. Action, Eric, kaya makabulang, no? Kay MGCQ ang status. Okay. Sige. So, Talisay, outside Bacolod, pwede rin siya kapabulang. Yes, action, Eric. Subject sa protocol sang Department of Health. Okay. Ariwal, tingog, ni Bacolod Vice Mayor Seed Familyaran. But ang approval, based ang request ni Mayor, wala pa, no? For MGCQ. Wala pa. Wala. So, ang ma-exist dyan po ng mga policy is GCQ nga EO. Yes, correct. Okay, I see. Sino nag-announce supposedly, Vice? About siyang downgrading. Oo, approval. Hindi ko ma-approve na nila. Nabi ang Secretary Roque, but then may siya official communication. Si Mayor kita. Oo. So far, wala pa? Wala pa. Well, hindi ko kung ng taon mo nga ito ng positive cases, going down siya. So, I think pwede na. But, kung nagyapon nga ito nga quarantine status, hindi it's not dependent sa EOC or sa ako na either kay Mayor. Ang atong quarantine status, depende siya sa kanan. Okay. Like sa Cebu, namin, sila kay tanan may mga lessons learned. Sila mo, di tanan doon nag-cooperar tanan nag-follow na good signal protocol. Sa mo man nga siyang sekreto, action din mo. Action, Eric, na batiyan na ang chairman sa Bacolod IETF. Okay. Vice Mayor. Yes, si Vice Alcid Familyaran. So, ginahulat man nila, Action, Eric, ang formal nga approval kay basi within the day bla magwa or may mga bago nga mga pronouncement halin sa National IETF. So, clear ka lang, so standby lang ang mga residentes ng Bacolod City. GCQ kita anay samtang wala pa sang formal approval nga mag-MGCQ na kita. Kaya nga pilto ni Mayor Ping, October 16 kuntani itong yung ipatuman ang MGCQ. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center ng Aksyon yo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita, Aksyon Dale Salazar. Dari yung abet na paglaro ni Vice Mayor Elcid Familyaran. So, asto sa status ang bulangay sa Bacolod,
i-hold anay temporary, no? Kahit way pa sang go signal, ang request ni Mayor Bing ang Bacolod, ipaidalom na sa Modified General Community Quarantine, which is nga amon ni ang tiyempo nga makapabulang ka. So, kung mo kay wala pa ng anunsyo, stop anay ang bulang sa Bacolod. Outside Bacolod, sige na. Provided nga sundon ta ang ginatawag nga health protocol. Ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 12:13. Alin sa report ni Aksyon na Dale Salazar. Yan naman report ni Aksyon Art ay hupon implementasyon sang one set apart sa mga POJ hugot nga ginamonitor sang LTO Enforcement Unit. Yan ang detalye sa report ni Aksyon Art. Aksyon Art, ngayong hapon, please come in. Merry Christmas Merry Christmas, Happy New Year. Kasi may small na to sa imo nga. Hindi, gigo ka nga tulog Why na to small supply niyo? Small? Small lang, or medium guro. Ang ginahulat ko, ang large ang in-order ko. Manugabot. Manugabot. Sino nga sumana? Nasunod lang, arana na. Amo na dayang kampiyon. Tamo, gamuno, sige katakom gidyan, Yati. Ato na rin na yan. Wais na kabalo, Wais na kabalo na. Happy birthday sa pulo mo, Kay Yado, happy birthday, no? Oo, kay Aksyon Brian mo din. Happy birthday. Grabe ang karanay di, babaw. Sos birthday di. Sa akong luto ni Papang Jo Marie. Hindi na gani siya magpuli. Sinigolo mo na yung mga pinutos mo. Dalo na grupo ni. Kasi para kay sino? Doon sa sumada mo. Na-remind ang LTO ang tanan nga mga POJ Eric. Kaya basib lang magatag sila na kumpiyansa. Kaya ang iban bara kundi ang ginpatuman sa to 1 meter to mo. Ginbutangan barrier bla. Yes. Sila isang LTO kaya tali inigali nga memorandum circular. Iyan isang LTO party nga kinanglan. Sige yun, ginang one seat apart Aksyon Eric. Nga mo lang latest subong. Naging papanaog sa LTO party. And then ang implementing agency diri amo ang LTO. Tunod diri kay Ma'am Risa Otay di amo ni siya ang Public Information Officer dito sa LTO Regional Office 6. Sila sige-sige na sir no kay ang teritoryo diri tinamenting yapon ang health protocol and social distancing. Di kinahanglan din yung pag-alala hindi dugid pagkarason ang inyo sunod nga mga barrier dira kag kun ang iban way nagasunod Aksyon Eric sa 1 meter distance. Kinahanglan 1 seat apart no may bakante gid ang inyo sunod pulungkuan para avoid sang ginatawag naton nga mga pagsita no sang enforcement unit sang taga LTO. Isilingan ako manang Bulig kay abisan pa man na 10 cases naglubo na diri sa Bacolod City gamat-amat na panubo. Pero sila hindi dapat ini pagbaliwalaon kaya tabayan sa mga driver nga maghatag kumpiyansa para na-avoid sa naman nga problema sa palabuton. Yari ang Public Information Officer sa LTO Regional Office 6. Bago nga latest nga 1 seat apart para sa social distancing na siya. Mga enforcers naton dira sa may Negros, may ano man kita si Ila, may order man na si Attorney Sacramento nga i-check gid mismo para at least nga may ara sang social distancing. Gina-encourage gid gani sir ni LTFRB kay actually ang ina siya nga memorandum is iya ni LTFRB. Gina-encourage gid gani sila nga magbutang sang barrier dira sir. Murang parayag sa LTO Regional Office 6 nga piyayong si Ma'am Risa Oitaydi. Balita gikan sa LTO, ang Aksyon nyo, Aksyon at tayo. Puno na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kita Aksyon. At I hope all report gikan sa Special Assignment and Research Team. Ano sa report ni Aksyon Art sa luwantang balita ni Aksyon Marlon Hinovaya sa Kapitolyo Provincial
Dako nga kaperdihan no, sa mga game foul industry sa Negros ini tungod sang COVID-19. Ay ginalauman nga makabangon na sa pagbalik sang bulangay sa Negros Occidental. Yari si Aksyon Marlon Inibaya sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Marlon, please come in. Aksyon, Eric, kamo nang dako nga pagsalig ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Desena matapos nga ang game foul industry diri sa Negros Occidental ang naka-experiensya kung nag-super sang tumangkid kadako ang kaperdihan tagos sa nga pila ka bulan nga pagkatake sang COVID-19. Tulo timing man ay kung maaprobahan din ayo ni Mayor Linardia nga ay paidalon na lamang modified general community quarantine ang suran sa Bacolod. Medyo mahalog-halogan na kag laban-laban basi kon patugutan naman nga pagbiyahe sang kinugbulang nga manok pag-export sang ginatawag nga ready to fight game foul sa lindari sa Negros Occidental pagkatto dito sa area sang Luzon, partikularmente sa Metro Manila. Ay sa record ni Desena nagapakita nga sang bulan sang Pebrero, sang Pebrero hindi pa naman tanto nabatsagan tong epekto sang COVID-19. Nag-upisa lamang to sa bulan sang Marso. Sa bulan sang Pebrero, mayara pa sang mga local breeders nga naka-export pa sa ilang sa ready to fight nga manok kaugaling pag-aabot sang paglampuwa sang bulan sang Pebrero diri na nabatsagan Aksyon Eric ay ang sama sa ring katabo diri sa Negros Occidental naka-export ang probinsya sang 15,000 tub 200 akon 20,000 mo mga game fouls kada tuig akon annually gaganar ang probinsya sang 300 tub 500,000 pesos kada bulan Aksyon Eric. Kinatagon man nga kung nagbiyahe ka sang manok kalendary sa probinsya pagkatapos iba sa nga mga lugar paan mo ni siya sang permits sa bayan sang provincial veterinary office. Pero sang COVID-19 naglabot lamang Aksyon Eric sa 3%. 3% lang, mga 500 tub 600 lang ang nabiyahe na-export nagligad nga bulan sang Pebrero. Pag Marso tub suong way sa nabiyahe nga sa na-export nga inang bulang nga manok abado nga ang mga bulang irosbong kani mga manok bulang medyo naapektuhan man iwaay na sang bulang way pa sang pagbiyahe plus mga fields plani mga negosyante balikya sang fields kalan-on sa bulang nga manok so apektado man Aksyon Eric kasi nga naganar 12,000 lang Jesus may tama no ambal ni Desena kabay pa no nga dason nga bulan maamat-amat na ni bangon ang game foul industry sa Negros Occidental. Dr. Renante Desena. Ang losses niya dako based sa amon nga record. Sa una gadlagan 15 to 20,000 per month ang i-ship out subong 500 to 600 lang. So dako nga losses. Kung i-value mo na siya ang 15,000 puta mo 3,000. So pila na 45 million a month losses. Opportunity loss na siya. So ikaduha ang labor, kag ang transport, ang feeds. So na-reduce because ang population na-reduce man kay wala sang wala bulang. Nationwide ni siya bulang kag may mga derby nationwide. So ang destination Manila, Luzon, Mindanao, Cebu, amo na ang destination. So kay wala bulang kay prohibited under the IATF. So wala sa movement. So although may ara man kita nga bulang-bulang sa higad-higad, programay na siya kayo compared sa ning mga bulangan nga dalagko. So makita mo ang bulangan nga dalagko, ang wala ga operate, dako nga mga losses sa mga backyard kag sa mga commercial nga mga racers. Kay halin sang February wala na bulang Kay may national na siyang resolution ang IATF nga wala bulang. Kung magabalik ang bulang nationwide ti sigurado Aksyon Eric nga ang pinaka damo nga manok nga
ginabiyahe halin diri sa Negros Occidental kay mati sikat ya ato sa nga probinsya. Oo Pinakamaayo kag pinaka matanda bulang manok dito sa Luzon kag Metro Manila. Sumabalik man na pabangon ang industry kag makabulik man balik man angon sang local economy sang probinsya. Ang kakasulugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Kinuboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kabay pa nga makagulo ginawang aton nga mga breeders di sa Negros, Bacolod. Ang game fowl industry gidi, toad man. Magluwas nga pigaw bakla na subong sang manok. Gasto masang bubod. Kabaligya bubod. Pigado man ang ilas na negosyo. Kaya sa tuod lang ang Negros siya. Tahor gid man niya kung bulang pagabalan mo. Kita po bisan gani nga may ginapatuman nga health protocol. Iban gani ka kalit gid gani nga magpabulang mo. Iban nga mga bulangiro ari sa mga putok-putokan ka bukid bla. Nga way na sang pulis kag army. Nakabagsaka kag army kag pulis kit anon. Musa na ng manok kag ang bulangan. Ay puwerti no. Damo gina. Sige lang ang pangabuhi mo gina. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 12:24 na. Ari nang ginahulat sang tanan ang bulang kristal. Gabot ko di sa winner ta. Aksyon GM. Sinoyhan ang makabaton una 500 pesos sa programa BBB sa ugto. Abi. Makuota sa aton nga bulang kristal ha. Kailangan ay kay ma-intro ta. Tapos intro, gabot. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh. Ari na gakuot. Gagabot tawa, no? Sinoyhan ang unang winner ta, no? Ara subong nagabot ko di ha. Importante nga matawagan ta tayo ng kwan ang numero nga nagabot ti sa aton nga bulang kristal. Kay kung masabat yang husto nga sabat ti matik 500 pesos ang iya mabaton. Ang madaog hindi na di makadto sa Aksyon Radio kay ipadala na mo nina sa remittance center ha. Parang isunod tagyapon tawag nga social distancing. Ari garing ang telepono, ang yung cellphone garing ha. I-check ta kung ilabagot ito rin ngalan niya ninoy. Oh, sige. Ari si Nancy. Oh, raton tanay, no? Hello, mayong ugto. Good afternoon. Oo, Nancy Montuya. Yes. Edad? Yes. Edad ta gani? Hello? Oo, hello. Edad ta gani? Pila karton edad gani, Nancy? Si Nancy speaking. Pila karton edad, Nancy? 43. Taga din gani? Santo Niño Village. Santo Niño Village, Barangay Villamonte, Bacolod City. sa kadamuon sang grabuton ko di mo gingala nagabot ko. Wow, really? Nagdaog ko gali. Matik te anong nga programa ginapamatian mo subong? Ay, sa this time wala pa ako sa balay. Muwari ko sa downtown. Pero I think naka-send ko naka-send ko sa inyo sa akong entry. Oo, gani. Ari gidi ang imo nga entry. Tita mo damo ang gingabot ha. Ti imo gingalan ang nagabutan ta. No? Wow. Oo. Okay. So, automatic. Kilala mo ko hindi? Sa Radyo Bandera, sir? Hindi, sa Aksyon Radio. Okay. Ay, yeah. Sorry. Okay, sige. Okay, dali kita na kay... Okay, sige.
Wise, perdi. perdi. Oh. Lagi tadi ada action GM. Huwag ka pamati nga muna, no? Oh. Sige. I-check tang aton na winner. Subong idayat ang number yan, no? Bala mo kitang tao nga huwag ka pamati sa Aksyon Radio kaya laing istasyon ang ginalawag ya, no? O ti ato Paul Gid, white tani iya na to tani chimpo kag iya na to swerte, no? So i-check taliwat ang ato ni kaduwa nga winner kati ato by to, no? Negative to. Ari sa buga na contact naton. Hello. Hello. Mayong hapon. Mayong hapon. Oo. Ari, wait lang ko na. Oo. Mayong hapon. Oo. Mayong hapon. Oo, si Henry Orbone. Oo, pila to gani edad Henry? Ato ni edad pila gani? Oo. Oo, taga din ka gani Henry? Ari ko din sa Punaw, Sungay. Magsungay, barangay Singkang. Oo, sir. Oo. Anong istasyon na ganapamatian mo? Siyempre, Aksyon Radio, sir. Kilala mo ko, hindi. Kilala, saka sa radio, sir. Kada gabi, ginabamatian. Saka Sino ang ngalan ko? si Aksyon, Eric Magbanua. Kampiyon nga sabat. Winner ka, tagaan ka, 500 pesos nga cash. Bawala na mo, salamat. Hindi ka na magkanto ni Manong Henry sa Aksyon Radio. Kami ang mapadala sa imo sang 500 pesos. Oo, sir. Okay, salamat kid Henry ha. Patayo naman pamati sa Aksyon Radio ha. Oo, sir. Salamat. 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 Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsan ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na Na morning, bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 12:45. Balik diri sa inyong palatuntunan. Sa ngalan ni Aksyon Rex Peregrino Cantong, ako si Aksyon Eric Magbanua. Mayong hapon dira kay Roy Junela Felix Gabutan. Tuto sa Nilosada, mayong hapon da. Siling ni Junjun Lacson, Aksyon Eric daw may nagtalang. Tani iya nagit ina tani ba? Hindi para sa iya eh. Salamat kay Toto John Lacson da. Kay JP Bahanda, Toto Benedict Hintuna, Gregorio Alcotin, kay Ayan Barabas, sa kay Madam Nida Siguanse, kay Bonda Luthel, kay Nida Gallardo Cantarada, Danilo Esconde, Cristina Bernadette Planas, kay Jenny Sigudo, kay John Alvarez. Ara sila. Dugang ang tagato sa Aksyon Balita, this time report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Report ni Bert Di Boy, mag-live-in partner. Inserbihan sa search warrant sa Banwasang Hinubaan. Uy, puraw illegal tana ang iya sining negosyo. Bo si Sergio Marie Vargas, so kapamati sa aton. Sergio Marie Vargas, may nandara kapag pulo panyaga. Si Sergio Marie Vargas, yan tali ko nako, daog nako. Mas Mr. and Mrs. Manuel Codra sa may silay ho. Ako na kilala ko kita rin ng angkor sa Aksyon Radio mo. Salamat kay Mr. and Mrs. Manuel ko kay Mr. and Mrs. Jo Marie Vargas. Kay Cherry kag Nonoy Duario and Kids. Mahal na dala kapag pamati. Alin ang detalye. Opo chaton nga birthday boy. Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian mayong ugto. Happy birthday. Salamat gid Aksyon Rex, Aksyon Rex. Intro pa lang, talang na. Perdi ka. Why, tingin ko. Salamat kasi imo panyaga. Dito 2 kalitsyo ipadala mo, sobra-sobra na ning imo. Kalma lang da, kay may mabot kina da. Oo, may pamahaw pagid karon mo nano nang imong gasto. Na may panyapon pagid karon, nano na nga. Grabe ba, padadan. Sila ni Sergio Marie Vargas na makadto ko da panyaga ko biliwat bi. Pwede. Pero may lang basulay sila.
Una, action direct, ano magkuman, action erect, no? Duwa na. Pag tatlo, why na panyapon, ha? Hindi lang ko pag-umpi, ay. Amo na bisbinta, kung gapas, if ka, di kanugon, no? Kanugon. Hindi, ako na action erect, nagpasalamat kita sa mahal na Ginoo, no? Gani man. Sa paghatig sa isang duag diri sa kalibutan, bala. Masobra na 3 kadekadang exister ta diri. Kaya ara sumayo nga kay intang action erect, no? Happy birthday sila ni Sunny Boy Paladar si mo, Yes, so, salamat sa gift mo nga reload na agyon talang na. Sunny Boy Paladar manog kayo rilo. Mayo na. Mayo. Kilid market lang da. Gani Ang sobra nga rilo lang da. Wala waslik lang kay Action Brian, birthday boy. Bisan long hand lang da, kag short hand da. Gani. Good na, no? Sige. Ang reaction na Eric, kaya ginpalop na rin balita, bla. May connection ini, sining mag-live-in partner nga pinangdakop dira sa area sa Hinubaan. Nga sanday John Ray Iraha, 30 anyos, kag Fidelin Santo Sildes, 40 anyos. Ina sila pumuluyo sang Purok Everlasting, Barangay Talakagay, Banwa sang Hinubaan. Actually, ginkakuan ginisraya, ginserbihan sang search warrant action rex o connection erect. Kay ang mga allegations kontra diri sa ila lunsay gid lamang mga haka-haka bla sa mga katupad nga una nagapinalupok ini kon mayara sang may akigan abi o kung ano nga sitwasyon. So ang pag-report sa mga katupad late na perme nga kon i-report sa police hindi man maabtan abi ang inablang plain view gid na nga pwede sila dakpon. So gin panilagan sa kapulisan action erect bao grabe gining ila sining negosyo. Una na may video key bar action erect. Kag ang video key bar may 2 ka kwarto dira. Kag ang 2 ka kwarto amo na ang ginapagamitan nila sa mga customer sang ilang nga mga babayi kung maghilisabot sila sa presyo action erect. Wow. Kung ay galinada hindi ka na magkadto pa kun din nga mga pension houses abi kun hotel da sa Hinubaan. Kaya mamahal-mahal basta may mga package sila iyang kuan guro ng package abing pag-deal sa ilang customer. Ang gusto package deal abi. Package deal abi. May kwarto ka na, may babae ka pa mo na bayaran mo bilog. Swak na swak. Kasi gusto mo mag-inom ka dito rekta sa sulod, ako sinabi. So, initanan, ambal ni Batadhay o Police Major Clifford Batadhay, isa lang sa rason kung nga ang inisilagin serbihan sang search warrant aring pinakadalom diri una mo tong pagpinalupok kag magpa sila may ara gali sa mga transaksyones nga nagakatabo sa pagbaligya sang illegal nga droga. Action direct. So kung mag-inom ka da pwede ka katransak pag illegal nga droga. Pwede ka suyop-suyop dira. Sige mo bayan na order ka pa drugs. Kung package gid mo kompleto gid, no? Grabe, tapos kag magluwas na action na erect kundi inom ka da pagkatapos tuway na biunod bulsa mo, may kargada ka nga dala, pwede mo yung prindada. Hindi na gano'ng kargada, pati gano'ng mga alahas dahil kung anong pwede da maprinda. Tanan, action erect, pwede mo maprindada mo. Gani? Nagkaladakpan ini sila sa search warrant, nakuhaan sila sa isa ka explosive dire. Nakuhaan sa 38 revolver, may homemade shotgun pagid. Damo nga mga magazine action erect ko. Kag mga may ara pagid sa video karira masyente ginadumili gini nga hampang action erect mo. Kag ang droga nga nakuha sa ila 40,800 pesos. Dako man ara gin man sila gali sa listahan sa illegal nga droga kay ining babayi nakaagi ini tukhang or nag-surrender before. Tukhang nga ini kag ginatagan sa tsansa pero nagasige mangyapon action erect. So no Batadhay all in all puro gid illegal ang ila sa mga transaksyon nga ginapatigayon sa nasambit nga lugar. Rason action erect nga ginpangayoan nya gid nila ini sang search warrant kag ginpapanaogan ini paagi iya sa imo sinay pariente nga si Honorable Judge
Radne Magbanua, Aksyon Erek. Siya na nagpapanaog sa search warrant kung nga alinosob inisang kapulisan. Ari si Matadhay angot sini. Aksyon na Erek ka tanda magambang si Sir Matadhay, no? Gani man. May punto. May punto. No, sana ini subong. Hindi sa pandemic, kundi sa ilang illegal nga transaction. Aksyon Erek. So tatlo gini ka kaso nga tubangon sa mag-live-in inyo, pag-upot sa armas luthang. Diyos. 591 ang eksplosibo diri, no, nga pag-upot sang illegal nga droga Aksyon Erek. Kag ang 9165 nga kaso nga ila sini atubangon Aksyon Erek. So muna ang mga balita sa pag-check ka karon ining padayon nga quarantine sa duha ka mga hepe sang kapulisan sa Negros Occidental na nagpositibo sining COVID-19 Aksyon Erek. Inang balita, inang sa Aksyon Brian mo na nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat gid birthday boy Aksyon Brian Morden. Kaya gid na diskubrihan gid sang police chief sa inubaan ang iladra nga mga illegal nga transaksyon. Alin sa armas, pakadto sa droga, pakadto sa pagbaligyanay sang hingalit nga kalipay. Ay, puwerte. Ability, grabe. Toto Georgine Hunsayda, mayong hapon ta sa imo. Aratas Toto Georgine Hunsaywa. Napamati sa Negros Press Club Office. Si Toto Georgine Hunsay. Alin sa report ni Aksyon na Brian Morden, i-check na naman ang mga asun-asun na mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unahon tang report live gikan sa may syudad sang Cadiz. Balita ni Aksyon na Roger Gutib, 3 katuig nga bataw patay matapos na ulog sa septic tank sa Escalante. May 58 anyos mga lalaki nga nasapuan patay nagabitay sa puno sang kahoy. Aksyon Roger Gutib, line number 2, Jeremy ang hapon, please come in. Aksyon Erek, mga balita diri sa may sang norte sang probinsya sa Negros Occidental. Unahon sa syudad sa Cadiz, Aksyon Erek, isa ka 3 katuig nga bata ang nahulog sa septic tank. Kaginisya ang napatay. Ginpa-record kahapon sang hapon ni Arzin Durin de la Cruz. 29 anyos sa edad, moining guardian sang mga bata kag residente sa Sinda Unson sa barangay Mabini, syudad sang Cadiz. Sunod sa iya kininga palaysayon nga may mga alas 7 nga sang aga sang tinarigdan nga Sabado ay nila makita ining mata kag pagkapon pasado alas 5 ini nakita nga nagalutaw na sa kining tubig nga ara sa isa ka ginkot-kot nga buho para gagamiton bilang septic tank
sa among area. Ang ribeter nga bata karon nga sa diin wala na sang kabuhi gidalaman diri sa bahin sa Cavite City Emergency Clinic ang gideklarar nga dead on arrival. Ang yara na karon sa Punaril kaya diri sa bahin sa siyudad sang Cadiz. Sa siyudad naman sa Escalante ang report may kantaran kining isa ka 58 anyos nga suno sa report nag-suicide. Kag inisya ang nasapuan man nga patay na samtang nagabitay sa isa ka kahoy sa Purok, Kalubihan, Sitio, Puting Bato, Barangay Washington sa siyudad ng Escalante. Ang 58 anyos nga sa diin sapuan nga nagabitay na sa iya siniman nga hinablos. Gilayan nga giresponderan sa mga katapusan nga kapulisan. Ang kapulisan nga hatag sa gila siniman nga investigasyon nga wala sang foul play ang amo nga kabatayon sa nasapuan nga wala na sang kabuhi nga sa diin nagabitay pa nga mahigot sa liog nga PC ining 58 anyos. Ang pamilya naman ang kumbinsido nga ini ang nag-suicide. Wala mapayag kung wala nanugit ang rason kung nga nag-suicide ang ining biktima. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Salamat gid Aksyon Roger Gutib. Si Ebony Butcher sa Germany araga monitor sa aton wa. Amo man si Idilia Manaay kag John Gray Villaris Seriaco. Salamat gid. Ali sa report na Aksyon Roger Gutib sa lawat na report ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa may syudad sang San Carlos. Mga balita nga iya sinin na tipon. Action Stephen, mayong ugto, please come in. Yes, Action. Eric, duwa ka drug by bust operation na ginapatigayon sa San Carlos PNP kag sang Pedaya Nokpo nga sa diin nag-umpisa ini sa itong adlaw nga Sabado kag ining kahapon nga adlaw. Gani sa adlaw nga Sabado sa pagpatigayon sa San Carlos PNP sang isa ka drug by bust operation na tigayon ini nga nadakpan ng isa ka street level nga suspect nga sa diin isa ini ka babayi dito ini sa may Panuulan Elementary School sa din ari ini sa boundary sang Barangay Guadalupe kag Santo Niño Barangay Bulwangan apang ini mga alas 12 sang udto ang amo pagpatigayon sa drug by bust operation kag nakilalaan ini suspetsado nga si Mariel Paslon pagumanpan sa diin ara ini sa usto nga pangidaron kag residente man sa nasambit naton nga lugar nakuha gikan sa posisyon sa suspect ang apat ka tag-as ka sa sales nga ginadudahan ini nga shabu kag isa ka 1,600 pesos bilang kwarta ini kag lakit na ang isa ka 1,000 ka pesos nga by bust money. Gani ang amo nga suspetsado aragaro sa kustodiya sa San Carlos sa PNP para sa pagpakatubag sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag kahapon nga adlaw ginpatigayon man sa Pedaya RO6 o Nokpo ang drug by bust operation kag natigayon man nga nadakpan ining high value target sa diin na mga alas 10 ang aga dira sa may barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental. Isa ini siya ka high value target kag kilala nga si Jomari Babur Irigalado alias Tata. Kag natigayon nga nakuha sa posisyon sa sining suspetsado ang kapinsa 10 gramos nga ginadudahan ini nga shabu kag may street value ini nga 68,000 pesos. Siguro na mga suspetsado ari ini sila sa kustodiya sa San Carlos PNP para sa pagpakatubag sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag sa dugang panaton Aksyon Eric nga ang San Carlos sa gihapon naka-lockdown ang aton City Hall kag ang aton Mandaring City Health Department
sa padayon nga pag contact tracing kag swab testing sa tanan nga mga empleyado sa aton nga lokal nga kagamanan dire mismo sa siyudad sa San Carlos. So update na nato Aksyon Eric ang aton update sa COVID-19 dire sa siyudad sa San Carlos kasi diin na nagtaas ini nga may ara na karon nga 36 ka kaso sa COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos. Nag-report ulit diri sa siyudad sa San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Stephen Presquito. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Aksyon na Stephen Presquito live report gikan sa mga syudad sang San Carlos. Sa iluhanta naman ang tipon ng balita ni Aksyon Percival Binamor, 4 ka persona dakop sa kapulisan sa Banua sa Castellana, illegal nga nagapanahor. Aksyon Percival, may hapon, please come in. Yes, Aksyon Direct, ang La Castellana Police Station nag-conduct sang operation against ang illegal gambling alas 2 ang hapon kahapon nga adlaw, Oktubre 18, 2020. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel A. Bustamante, Chief of Police sang La Castellana Police Station upod ang alert team nga ginapamunuan naman ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya, Warrant Section Division, kag ini nadakpan ang 4 ka persona nga ginkilala sa kay Maymar Bayon E. Salmorin, 27 anyos, soltero, kag pumuluyo sang barangay San Jose, barangay Sagang, Negros Occidental. Ang ikadua dire ginkilala sa kay Dante Ventura E. Dionisio, 32 anyos, soltero, kag isa ka trabahante sa Hacienda Agustina, barangay Sagang, La Castellana. Kag ang ikatatlo dire ginkilala sa kay Mario Patricio E. Banhaw, 65 anyos, kag may asawa, kag pumuluyo sang Menuro Sabel, barangay Sagang. Kag ang ikaapat dire ginkilala kay Marvin Diuron Padires, 30 anyos, soltero, kag residente sang Nahalen, barangay Robles, La Castellana. Ini sila na aktuan sang aton kapulisan nga naga-engage o kung nagahampang ini sila sang illegal nga pagbulang aksyon na Eric, kag nagbayular sang PD 449 nga ginakilala nga cockfighting law sang tuig 1974 aksyon na Eric. Kag ini ginamindar sang PD 1602, kag ini sila nagapangatubang karon sang kaso nga ginpasaka sang aton kapulisan sang Republic Act PD 1602 ukon illegal gambling. Ini ang apat nahunong sa custodial facilities sang La Castellana PNP. Report live gikan dire sa La Castellana PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kid Aksyon Percival Villamor, live report gikan sa mga syudad sang La Carlota. Ngayong hapon dira kay Rager Peña Roya, sa kay Marbs Peñada, Alex Monteza, Anita Lumangyaw, kag Rose Arangis. Happy birthday kay Toto Irol Alyangan. Birthday yasbong Toto Irol Alyangan. Happy birthday. Kitagsa man to ang litson sa GNG. Do may plano si Toto Irol nga pasira ang GNG kay birthday yaman subong adlaw. Do man to kalitson. Wow. Toto ayan ara kinada sigurado ko sa birthday ni Toto Irol. Kalin diri sa ako na kay Mrs. Kalin sa GNG Boys. Happy birthday Toto Erol Alyangan. Aliman sa mga brother mo kag sister mo.
Halin kay Kasi Song sa imo sinipinalangga nga ti ayon. Ayos! Magabalik ang inyo sa ring para tuturan aksyon balita Banat Bulig sa ugto dugang nga mga aksyon balita. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Pabalik din sa ato sa pagpakalagad. Happy birthday karong adlaw kay Glacel Yulo Mascolino, presidente sang BCPO Press Court, at same time presidente man sang Negros Press Club. Happy birthday Glacel Yulo Mascolino. Oy, sa aton nga mga estudyante ha, elementarya, high school kag college, Aksyon Radio Bacolod for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Kabalo kita nga tagsa-tagsa ka mga estudyante, may ara pinasahi nga istorya nga makatalandog balatsagon nga makahatag sang ginatawag nga leksyon. Ibangod siyang sining pandemic nga COVID-19, apektado gid ang pagtuon sa aton nga mga estudyante. Sa tinutuyo nga makatuon ka makatapos sa tawag nga pag-eskwela, madamo ang nagatingwa sa piyak sang kabudlayan nga ilan angkon. Sa subong, madamo sang nagkalain-lain kang nagakinanglan sang gadget agod nga makapartisipar sa ginatawag nga online classes. That's why ang Aksyon Radio Bacolod magapangita sang siyam ka mga deserving student nga nagakinahanglan sang cellphone o kon tablet sa ila sini nga pag-eskwela gamito nila ini. So simple lang, ipadala lang ang istorya nimo sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Pwede ka man makarekomendar sa imo kilala nga lubos nagakinanglan sang bulig. So maka-entra diri sa aton nga Aksyon Radio Bacolod for Peace. Amo ang mga estudyante sa elementarya, secondary, tub college level nga na-enroll na sa sining tuig 2020-2021. Importante pumuluyo sang Bacolod City, probinsya sang Negros Occidental. Mga estudyante bala nga wala cellphone, wala tablet nga gamiton sa pagtuon, amo gini ang atong target. Kaga mga estudyante nga may pinasahi bilang istorya sa ila kabuhi sa paghimakas lamang makatapos sa ila sining nga pag-eskwela. So para maka-intra ka, una i-like mo kag i-follow ang official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kag i-share ang ini nga post. Pagkatapos, ipadala mo ang imo istorya sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, ilakip ang imo litrato kag butangan sang subject nga ERB for Peace. Kaya mo ng title sa aton nga promo kag bulig sa mga estudyante. Dira mo ibutang imo siningalan, edad, address, contact number, grade, year, level kag eskwelahan kung sa diin ka na enroll na estudyante. Sa mga grade school student, palihog lang para ini sa inyo, ha? Damo-damo na ta entry sa high school pag sa college.
So sa mga sa elementary level damo-damo on tapagid ha. Ang aton nga entries. Ay para gini sa inyo ha. Ati dra mo isa-isa mo ang simple man ta kay isa-isa mo lang imo nga ginagyan bla imo istorya. Durante nga estudyante ka. Kag ipatag mo ikon nga deserving ka nga makabaton sang tablet o kon cellphone. Ang imo is istorya dapat isulat mo gid Word document. Sa mga winner naton, ang Aksyon Radio Bacolod ang magapili sa taglima ka mga finalist sa kada educational level. But siningon, mapili kami 5 ka finalist sa elementary, 5 man sa secondary, kag 5 man sa tertiary level. Ang mga istorya sang sining beneficiaryo, mga finalist naton, ang pagabasahon sa programa This Is My Life. Kabatian alauna 15 Tob-Tob, alas 3 ng hapon, Lunes hasta Sabado. 3 ka beneficiaryo, istorya sa kada educational level, elementary, secondary, tertiary level. Ang bakabaton sang cellphone o kon tablet. Ang nabiling nga mga finalist ang magabaton naman sang 500 pesos nga load. Kag personal namon, personal sa Aksyon Radio idulong ang inyo padya sa mga winners naton. Saan nyo ipadala ang inyong entries? Saan ninyo mapadala ang inyong entries sa kung istorya sa maabot nga Oktobre 12. Subong Oktobre 12 na ta, Oktobre 18 na ta. Hasta lang sa October 19 ha. So good ang ato pagbaton sa entries halin sa October 12 until October 19 lang. Bali hasta lang buwas. Ang magadaog i-anunsyo ang winner sa October 26 sa Lunes na. Ang mga tagdaog ang ipalayag sa mga programa News and Public Affairs Program sa Aksyon Radio Bacolod. Kag mabasahan man sa to sining official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Kamo na kasimple how to join, maka-intra sa to sining Aksyon Radio Bacolod for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. More entries, more chances to win. Ayos! Mayong hapon dira kay Toto Jaime Lima. Aras Toto Jaime Limo. Upod pa sa atong sining pangalaga. Wala ko tiyempo. Buwas naman! Upod diri sa aton nga mga patrol, unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Sa technical side, broadcast engineer Henry Spolgar. Aton na ITX Production JM Baikin sa transmitter control tower, Barangay Talog, Syudad Sangbago. Si broadcast engineer Edward Balico. Sa regular ang korman sa sining palatuntunan Aksyon Rex Peregrino Kantong Talos Lako diri temporaryo. Uy sa kay Andida kay Toto Liumar. Ulo ko gabira-bira pres Toto Andex Toto Liumar para nga maistara nila ang ilabalay-balay. Kag mauluimnan. Ay kanami. Toto Andi kag Liumar makahilas. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua, kita karon sa gabi 9:30 to 11 Aksyon Night Patrol Program. Standby na sa masunod ko programa This Is My Life upod kay Aksyon Well Masugaton magasunod sa dili gid lamang madugay. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Aksyon!